Sa number 2, siyudad sa Bacolod ang ginlakip sa areas of concern. Sunod sa provincial Comelec, ginpaidalom sa yellow category ang Bacolod bangod sa ginalantaw nga intense political rivalry. Suno kay Acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, inikasunod man sang recommendation sang Regional Joint Peace and Security Coordinating Council o kun RJPSCC. Pila naman sa mga tika nga napatuman sang Comelec suno kay Salazar ang mga pagdialogo sa mga natungdan nga political parties. Nagapabilin sa gihapon nga 18 ang areas of concern sa Negros Occidental kung sa diin apat diri ang yara sa red category. Nangin asud-asud naman ang enkwentro sini lamang sa syudad sang Himamaylan, nagapabilin ang lugar sa orange category. Pathag ni Salazar, ang enkwentro may kantanan sa presensya sang CPP-NPA sa lugar nga amuman ang rason kung nga na-classify sa orange category ang Himamaylan. Oo, tiyan mo na ang pronouncement actually sa Regional Joint Security Control Center. No? Yellow category siya. No? Which means may intense political rivalry. No? But it can be removed from that list, no? Depending on the updates ground. No? So, bali mo to say, sir, that's 18 plus 18 for the province of Negros Occidental. And one City. for Bacolod City.